Good morning, mga katoto. No? Saludo ta sa mga nanay, sa mga tatay, nga hindi konsentidor sa ilang nga mga kabataan. Ang Proverbs 29 verse 17 naghambal mga katoto ng mga ginikanan sa inulunggong nga versyon sang balaan nga kasulatan. Disiplina ha ang imo nga mga kabataan, kay ini sila maghatag sa imo sang kalinong kag kalipay. Now, saludo ta sa inyo mga nanay, mga tatay, nga hindi konsentidor sa inyo nga mga kabataan. Dingding karon ang naitabo mga katoto, ngang isa ka ginikanan, ginbasol niya sa isa ka magtutudlo. Ang naitabo sa iya nga bata nga nagkadugo. Mga katoto, ang maestra nagtaliwan gid, no, tungod sa kasubo nga iya nga nadawat nga ginbasol tanan sa iya ang tanan nga mga panghitabo sa iya nga estudyante. Now kay balog kita mga katuto nga ang aton nga mga magtutudlo, no, nagatudlo sila sa eskwelahan kaya mo na ang mandate sa ila sang Department of Education. Hindi kada minuto, kada oras gasunod-sunod sila sa aton nga mga kabataan. Kung ang aton mga kabataan, mga katoto, nakita na sa mga ginikanan nga sa lawayon pa lang, halin sa ilang nga balay. Now, kay balogid kita kung ano ang batasan sa aton nga mga kabataan, so hindi naton ibasol sa aton nga mga magtutudlo. Hindi naton ibasol mga ginikanan sa aton nga mga magtutudlo. Ang tambag, disiplinahon aton ang aton nga mga kabataan. Dira sa aton nga panimalay, nga mo ang sinugdanan kung saniin. Dila naton ginamold ang aton nga mga kabataan, disiplinahon naton, atagan aton sila sing maayo nga giya para pag-abot sa eskwelahan, hindi na magproblema ang aton nga mga magtutudlo sa batasan sang aton nga mga kabataan. Kay nga man, sa aton nga panimalay pa lang, maayo na ang aton nga relasyon, maayo na ang mga pamatasan sang aton nga mga kabataan. Pag-abot sa eskwelahan, mahimo silang nga panalangin sa ilang mga classmate, sa ilang nga mga magtutudlo, kay ang batasan kung ano ang ara sa panimalay, ilang ginapakita dira sa eskwelahan. Busa sa mga ginikanan nga mga maayo kayo, maayo magtudlo sa ilang mga bata, maayo magdisiplina sa ilang nga mga kabataan. Saludo kami sa inyo mga ginikanan, mga